katutong kapisan kapag pundasyon sa pagtuman sang mga handom, pag-ulikid, integridad, kontribusyon sa komunidad, inspirasyon sa pag-angkon sang kadalagan. Ginhurma sang panahon, pagtilaw, paglaom, pag-asenso, kag pagsanyog, padayon. Bugal kag pagkilala, pagdayaw sa tagsa-tagsa, serbisyo nga nasandig, sa gugma kag kabalaga, panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga bulawanon. Bugal kag pagkilala, pagdayaw sa tagsa-tagsa, serbisyo nga nasandig, sa gugma kag kabalaga, panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga bulawanon. Ginhurma sang panahon, pagtilaw, paglaom, pag-asenso, kag pagsanyog, padayon. Bugal kag pagkilala, pagdayaw sa tagsa-tagsa, serbisyo nga nasandig, sa gugma kag kabalaga, panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga bulawanon. Bugal kag pagkilala, pagdayaw sa tagsa-tagsa, serbisyo nga nasandig, sa gugma kag kabalaga, panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga bulawanon. Bugal kag pagkilala, pagdayaw sa tagsa-tagsa, serbisyo nga nasandig, sa gugma kag kabalaga, panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga bulawanon. Panginbulahan gikan sa tagipusoon, sining pasidungog nga